Mayong hapon mga bata, subong naman, may tun-an kita nga bag-o naman nga letra. May ipakita naman ako nga mga laragway sa inyo, kag pakto nyo naman or ihambal nyo karon kung ano ang initial sound or una nga tunog nga inyo mabatian sa mga laragway nga ihambal ko kag ipakita ko sa inyo. Sako. Santol. Saging. Singkamas. Subay. O mga bata, ano ang unang nga tunog or initial sound ng inyo nga nabitian sa ginhambal ko kag ginpakita ko nga mga laragway bag-o lang? Insakto. Ang initial sound sa mga ngalan sa laragway nga ginpakita ako sa inyo. Ano ay han nga letra ang may tunog nga s? Mga bata, ang aton tun-an nga letra subong amo ang letra nga S. S. Ang letra nga S may tunog nga S. Mga bata, tuluka ang itsura sang baba kung paano ihambal ang tunog sang S. Kita tanan? S. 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 Subong mga bata, tun-an naman naton kung ano nga mga bagay o mga butang ang nagasugod sa letra nga S ang ila pangalan. Subay. Sako. Singkamas. Santol. Kag singsing. Amo ato mga bata ang mga butang nga nagasugod ang ila pangalan sa letra nga S. Subong naman tun-an naton kung paano naton sulaton ang letra nga S. Subong mga bata, tun-an naton sulaton ang letra nga S. Unahon naton anay sulaton ang uppercase S. Tulukon sang maayo kung paano sulaton ang letra nga S. Una, pakurba, pakurba. Kamu naman magsulat sang letra S sa hangin. Pakurba, pakurba. Pareho sang uppercase S, sulaton naton ang lowercase s. Pakurba, pakurba. Liwaton, sulaton ninyo sa inyong lamesa. Pakurba, pakurba. Very good. Subong mga bata, may obrahon naman kamo nga activity. Ihambal ko sa inyo ang una nga activity nga obrahon nyo subong nga adlaw. Para sa unang activity, patapikan sang baras ang mga bilog nga ara sa sulod sang letra nga S. Pagkatapos karon, bakaton naton o kun i-trace gamit sang aton kamot ang letra nga S. Para sa ikaduwa nga buluhaton, gamit ang clay, magpurma kamo sang uppercase S kag lowercase s kag ipapilit sa bond paper nga ihatag ko sa inyo. Para sa ikatatlo nga buluhaton, bakaton or i-trace gamit ang Crayola ang dako or uppercase S kagamay or lowercase s. Mga bata, may natun-an naman kamo nga bag-o nga letra subong. Ano gani ang bag-o nga letra nga natun-an nyo subong? Very good. Letter S. Ano gani ang tunog sang S? Insakto. S. S.